All units. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihon. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Salawat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na Montag Palamati region-wide, mga pangalagad kita sa Nabilin, isa ka oras 18 minutos. Karon nga adlaw, Sabado night. At ini naman ninyo ang inyo sining numero sa kalendaryo petsa 9 kita. Bulan kita sang Hulyo. Nagapabili ni sa tuig 2022. Sabado naman ng edisyon sa inyo sininga palatuntunan sa kiranda liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sininga mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi. Labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal naman nga nabalhag sa police blatter entry aton sining nga mga kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang atong sinima tagadulungan oras sa kagabiyon ang atong sininga Patrol 2. Crosswind Patrol kaina pa nagalambiyong sa pila ka bahin sang probinsya Dakbanwa sang Bacolod. Ato naman liwat nga hihimolsuhan. Bantayan ang amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Aksyon Dale Salazar pang Sabado night nga mag-responder. Back to back sa atong sininga piloto Aksyon Papang Nixon Tahom at
ato mga pagbantay, pagmonitor sang mga update sa balita nasyonal, sa balita internasyonal. News Center sa Aksyon Radyo Bacolod pang Sabado night. Builog naton ang puwersa ni Aksyon ang Dipensor Lisay. Siya ang magabantay sa ano man nga mga breaking news, plus report, just in report. Dalon niya man diri sa atong sining pagpangalagad sa Action Night Patrol program Sabado night. Pag-updam kita sa atong sining mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side ang puwersa ni broadcast engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Torok, Syudad Sangpago, ang puwersa naman ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinalagad ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Labilin isa ka oras, 14 minutos nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Manaya-naya subong ang lakas sa panahon, nagapabiling nga nangin maayo ang tiyempo. Although nga tikon kaysa hindi tagid man mapaktan, nagatupa man ang ulan. Ay importante nga alerto ang aton nga mga kapolisan. Kaya man baloka ang maulanon nga panahon, mabulubugnaw nga tiyempo, nangin paborito ini sang mga kawatan. Ang kawatan subong masyado naman katanda mo. Nagapanilag man sila sa lakat sang panahon. Kundiin ang puwerte nga ulan kag bundak sang ulan. Gabaha-baha dira man na sila kag nanamian magatake. Damo na nga kung maulanon ang panahon, medyo ulo aligmat kita ha. Kaya kung kaysa ang tapak-tapak sang tiil nila kung kaysa, hindi taman mapaktan mo. No? Hindi mo mabatsagan bla kasi mo tupa lang na sang ulan ang nagapok sa sin sang balay mo. Gali mo ya tiil sang kawatan. Mo na nga gani nga kung kaysa, manta kalipat nga mag-remind sa atong matag panamati nga every time nga magtulog ka or antes ka magtulog, dapat mangin alerto ka. Mangin security conscious ka. Mangin wais ka. Check anay ang mga bintana kung nasira. Check anay ang mga gate kung nalock. Sa iman sa mga puwertahan. Nakakandado na. Nalock na ina. Bla. Routine mo lang nga ginahimo mo before ka magtulog. Diba, tas ka magtulog, nagapanot brush ka. Oh. Nagapanibin ka. Nasa mga pag-check sang imo sining nga palibot sang balay mo. Para nga hindi mangin bintaha para sa kabatan. Ang magwa sulod ka magpinagusto sa balay mo. Dapat mangin wais ka. Dapat manilag kagid kag sigurista ka. Nga masira mo gid ang mga puwertahan, bintana, gate sang imo sini nga puluyan. Kaya kung kaysa kung maulanon ang tiyempo kag panahon, ang ido ko isa natak-an magtaghul mo. Gusto lang niya nga ibarikutot kag itulog. Ang tugnaw ang tiyempo mo. Yung mga lapak-lapak na sang tao, mga lunigapok na kung isa hindi mabatian na sa ido tungkol sang kabaskog sang ulan nga nagatupa man sa atop sang imo sini puluyan. Okay na advice.
kabalo kayang kawatan kung tagaan mo na yung oportunidad. Dara na siya ka magaratsada, ka magarangkada. Kung di pala ba tagai, chimpo, kag ligo ang kawatan. Bisa magsulo siya sa balaya or balay mo, mabudlayan man siya. Kung nasa bilang antes sa kasulod sa balay mo, mabudlayan sa anay Dimo sa pamaagi, kay ang tanan, halos, nakatrangka ang bintana, puertahan, kagate sa imo puluyan. Ayos! Sa wala kayo na makabati sang lakat sa panahon, ang southwest monsoon o kon hangin habagat amo nang nagapaulan-ulan sa pila ka bahin sang aton nga lugar, probinsya diri sa Western Visayas. May LPA nga nagapasulod pero sila sa pag-asa do malayo nga mangin bagyo siya. Basi kung matunaw malani ang LPA. O basi magwa man lang siya. Pagwa sa parya dito na siya maghimo bagyo na maglabay sa iban nga mga pungsod. Ano permis suliton tambal ha. Hindi magsalig. Sa ubos gaulan sa babaw ay kagabalo nga o sa ubos wala gaulan sa babaw puwerte ang bagusbos ang ulan. Di resulta na ano gani? Kung hindi landslide, baha. Muna nga dapat mangin mabinantayon man kita. Sa amo nga mga lakas ang panahon kati lanin niya nagidman mo ting ulula nagidman kaya pasulod pa ta sa bulan sang kapurauton kag tigkiriwi bulan sang Agosto Tiempo Muerto sira galing na mo way nagaling sa tubong medyo dra nagasaka ang kon kaisa crimes against property kinawatay ti daw nagasaka na gidman sa mo kung bulan sang tigkiriwi ang bulan sang Agosto. Although nga ang aton nga mga kapolisan particularmente diri sa Bacolod way man kakalipat sa ila sining obligasyon ang saturation drive, ang police visibility patrol, sometimes checkpoint operation, Oplansita, Operation Bakal, among ng mga ang mga routine nga ginahimo sang aton sini kapolisan every time nga mag-abot sa oras sa kagabihon kag kaagahon. Ana mag-activate ng aton nga Police Auxiliary, kaya maging training Police Auxiliary, mga 100 kabilo, kaya ang plano sa syudad, ay muon sila GO mong, butsilingon ining 100 ka mga nag-graduate, ang mga Police Auxiliary sa training, iga-distribute na sila sa naglalain ng mga police station. Amo ni sila ang himuon nga GO sang syudad, para nga makabulig-bulig sa kakulangon sa aton kapulisan. Amo ni sila ang mag-serving force multiplier. So imuon sila GO sa syudad, swelduhan sila sa syudad, ang ila duty adlaw kag gabi. Sa ini sa mga mabulig kag promesa ni Mayor Benitez nga buligan niya 100% amat-amat ang kapulisan sang Bacolod City Police Office. Subong hindi pa na sila ma-deploy sa police station napulo diri ka mga police station sila sa Bacolod kay wala pa sila makatan order or wala pa sila appointment sa syudad sang Bacolod. Once ka may appointment na ni sila o galing ni sila i-deploy sa nakapulo ka mga police station diri sa syudad sang Bacolod. Bisan paano makabulig-bulig sa kakulangon sang manpower sang BCPO kati sa tuod lang ang BCPO puro asubong pila mga 600 plus kulang na kung tawon ta sa population ratio o ratio population isa ka tao subong isa ka pulis gahuluhamboy guro mga pila 2000 2005 Damo na nga pamagi man ini sa ato nga polisan maka-cop up sa kakulangon sang manpower sang Bacolod City Police Office.
masiguro nga nagatrabaho ini sila ang aton nga mga police auxiliary ang ilang DTR daily time record nila ang mapirma sina ang concern nga police station commander sa diin sila ang nadistino. So nami nga mga sahi sa programa i-support sa Benitez administration para sa Bacolod City Police Office. Ayos. Now, ano pa? Ang katinlo, i-sustain talang na. Specialmente, dira sa palibot sa Central Market. Congratulations kay Police Major Ramel Sarona for job well done. San paano napahalog-halog ta ang mga mayor dira nga dalanon sa downtown area, specialmente dira sa Central Market. Ang parkingan na sa mga salakyan, doga pinagustom lang. Iba naga-double park, iba nga naga-triple park. Sa kudo ila dalan. Naman na rason kung nga hindi naton mapaiwan, gagutok ang downtown area ta. Bisan di lang maparking nga hindi dapat parkingan. Lugar nga hindi dapat baligyaan, hala, halos sa kupon pang dalan. Itagaan na sila ligwa, sagwa sa market nga makabaligya sa ila produkto. Pero ba, hindi ba kayo tanan na, wala man taga-generalize. Iban nga mga vendors na halos sa kupon ang bilog nga dalan sa downtown area. Para lang i-plaster ang ila sininga produkto kag baligya. Which is wrong naman. Hindi naman na husto. Kaya ka po maglapaw sa kurit bala. Ginhatag sang syudad. Para nga bisan paano kung hindi tagin mapauntat ang kagutok sa daranon sa Bacolod downtown area, bisan paano mapahagan-hagan ta. Mo na sa mga naga-parking bala. Sa downtown area dapat wala na sabi maparking kay do way labo sa kadamuon sang tao nga naga-shopping. Dugangan pa sa salakyan nga baw puwerti kadamo-damo. Dugangan pag sa mga salawayan nga driver baw nagadugang ang gutok sang aton nga dalanon specialmente dira sa downtown area. Mayo kay sa duwa ka adlaw nga clearing operation ni Major Ramel Sarona daw may miura gid man. I mean may resulta gid man. Kita mo doon naghawan-hawan ang downtown area ta. Sila ni Major Ramel Sarona, mintras tanto nga ara kami dira sa area, hindi na namon paguntatan ang halaka panaway sa mga pasaway ang mga vendors kag mga salakyan nga nagaparking sa wala lugar dira sa downtown area. Congratulations, Kapulisan sang Station number 1. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Klasa importante da i-maintain tagid ang katinlo sa palibot sang Central Market. Puli nga hindi lang Central Market ang aton tinluan ang palibot, kundi pati man ang South Libertad Public Market kag ang North Burgos Public Market. I-plaster ta sa husto nga lugar ang mga nagapalarking para nga hindi maggutok ang aton dalan. Ang lugar nga hindi dapat parkingan, kakason tanada ang mga pasaway. Amit bagay ko makakita bala ang syudad sang lokal nga dara libre ka makaparking. Hindi kay sa downtown area. Hindi layo-layo sa downtown area. To avoid sang mga paginutok or traffic jam kung kaisa sa downtown area. Amo na siling ko mga factor ina kung nga nagagutok ang atong downtown. Ang sobrang pagbaligya sang mga vendors nga nagadohalo sa kupon ang dalan, ang parkingan na nga wala husto sa lugar, ang double parking gid, ang
bala, disiplinahon, tabaling kagulingon ta. Kaya ta mapasaway kay mga tigulang na ta. Kabalo ka na gid, hindi dapat parkingan mo. Kabalo ka na gid, hindi dapat kuhaan pasero, ma-pick up gid. Bala mo na gid, hindi pwede magdulog dulugan mo. Nabla. Ara na sa kagulingon ta ang pagdisiplina. May kasabihan, disiplina kailangan sa pag-unlad ng ating bayan. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. One thing more sa mga amigo nga mga gwardyabla na nag-duty gabi kagahon. Ulo alerto ka mo ha. Dapat bantayan nyo gid ang inyo lugar na hindi makawatan. Kabudlay kung kaisang gwardya ka, obra mo ya tulog lang. Okay na kung magtulog ka nga sira ang ginabantayan mo. Pero kung bukas, baw, laban ka sa tiok. Kilala ko na nga gwardya sa Diyos kay natulugan, lumabay ang laing ginhawa. Kinuha armas siya sa hawak ya, wala gid ka batsyag. Mahamuo ko ng katulugon niya kung nakilala ko pa niya galalaway siya sang tulog mo. Kinuha armas siya, waay gid siya ka batsyag. Pagkaga sala-sala siya. Kali-kali mo gid siya skuhan sa sang upod ya. Oh. Daso pa itong adlaw, ginuli sa upo niyang armasya. Para nga maliksyonan sa bla. Sila sa security agency niya, imo gina palamungol, malairan mo gina kay issued firearms to sa imo. Kaya sa imo, kundi buwinan sweldo ya eh. Kahit tinaluoy man ang iya siling amigo ng gwardya, nga upo dya man sa pagbantay. So nga, ginuli armasya eh. Ito mga akig pa siya. Sili niya, pasalamat kagani, kaya ako nagkuha sa armas mo. Kung kawatan na nagkuha sa armas mo, hindi patay kang bata ka. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:02 na. Dali lang kay may flash report ng patrol naton. Sa isa naman ka bypass operation. Flash report sa patrol, Dale Salazar. Dale, please come in. Yes, Actionary, isa ka breaking news ang atong siningay dulong subong nga gabi. Live kita subong nag-report dito area sa Purok Bulak, Barangay Madalagan, nga syudad sa Bacol, Actionary ka. Isa ka shooting incident ang naglunsad sa sining mga tineon. Shooting, hindi ni bypass? Shooting incident, Actionary ka. We are live, yes, shooting incident dito area sa police station number 3. Exact location naton is Purok Bulak, Barangay Madalagan. Syudad sa Bacolod Action na Eric, no? Live man kita subong sa atong sining official Facebook page. Makita mo dira ang exact nga sitwasyon, no? Diri sa crime scene, Actionary. Diri sa may Taytay, no? Okay. Taytay sang Purok Bulak sa Barangay Mandalagan. Da lugar na da nga madulom na da ng lugar din, no? Yes, Actionary, no? Sa initial naton diri nga pangusisa, isa diri ka lalaki ang gintiro dati masubo-subo ginbawian sang kabuhi, Actionary ka. Kagti subong na cordon na ang ini nga area, no? Diri sa may Purok Bulak, kung makitaan mo sa aton sining Facebook Live, Actionary ka rin naman ako sining kapulisan from police station number 3. Mayara sang ambulance dito sa punta, kag hindi naton makitaan kundi exactly ang bangkay or location sang biktima. Bangod naga-flash ano lang ang sining blinker, no, sa ato sining kapulisan kundi exactly sir yan gida sa initial naton information kasi gasandig sa Taytay, oh.
Hindi ko makita ang action Eric kay do kalayo diri sa aton. Kita ko sa video mo dito sa kasandings na kahit kay tayo. Kay lang kita kay check na to ni zoom na to na aton sining Facebook live video action Eric para makita kay do naga ang reflection sang blinker action Eric nagatubang dito sa Facebook live. Hindi ko makita ko din dapat ang bangkay pero initially isa siya kalalaki nga residente man sa Purok Bulac. Ang iya sining ngalan si Certain Giovanni Gonzales. Certain Giovanni Gonzales based man sa pakayag diri sa iya sining mga katupad balay. Diri sa may Purok Bulac action Eric. Ang initial information nagainom-inom ni action Eric kay na may mga upo din siya pero sa natabong insidente daw siya na lang nagaisahanon. Ang isa din lang kalupok ang nabatian sa aton isang mga tupad balay action Eric no dito galio ang kapulisan nagakuha siya sa litrato. I-zoom na to ng aton sa Facebook live ang naka-color blue. Ang color blue nag-action Eric muna siya ang gintabon sa bangkay sang biktima. Correct. Muna siya galio color blue kung makita mo dira ang sa aton nga Facebook live ang blue na blaw na muna siya galio ang biktima action Eric. Amoy na ang patrol yes, sa likod sang patrol sang police station number 3. Amo na siya ang bangkay gintabunan na siya kay subong nagtibutalit action Eric diri sa may syudad sa Bacolod diri sa area sang barangay Madalagan kagati kung makitaan mo may aras ang sulod sang action Eric sa may tubangan sa sang sulod sanggi natabo ining pag insidente sang pagpanglutang diri sa may syudad sa Bacolod. So mo to kay na initial nato nga pangalan si Giovanni Gonzales, certain Giovanni Gonzales, residente man sang Purok Bulac, barangay Mandalagan, no? So taga diri ka ba sir? Diri ba siya ko kaya nga aton sa Facebook live, lang nida kay ato kay ang aton sa na monitor lagi. Kita sang witnesses sang makahatag diri sang dugang nga information sa aton sining pag pangalaga. Tikita na confirm din sa ato sining pangalan. Sir, ko sa akong Facebook live sir kasi yung cellphone ko to. Ma'am, pila ka lupok na batian niyo, ma'am? Isa lang, sir. Mga ano oras na po? Inilang dito mga 9:35. Gawa mo na. Pero kayo na, may mga tao pa man dito sa gwa. Doon ka pululungko lang. Nagwa ka sa amon pala yato sa sulod. Nagwa kami dayon. Tingala kami nagdabo ng tao. Pero kilala yun yung victim? Oo, si Giovanni Gonzales. Komando ko nila siya. Oo. So, Ano sila trabaho, kaya ang iya sinanga papa maninoy naman sa kagal. Ano Brian Kilala niya siya, ma'am? Nagulagay. Gulagay. Di man kabataan man. Mayara ko yung balo ko. Ano Brian ay Ano yung trabaho? Wala Wala ka din. na sa obra. Action Eric, mo na pati ang isa sa mga nakabati no sa isa ka lupok nga tupad balay man sining biktima nga si Giovanni Gonzales Bukas from ang tiyanggi, Action Eric. bukas pang tiyanggi. Ang tiyanggi bukas pa. Yes, bukas pa ang Changi Action Eric. Daras lagay Ang inom gali. Action Eric. Daras lagay inom sa tiyanggi at tubangan. Yes, dira sila nag-inom-inom kaina initial information kagati ang matong natabo ang incident sa pagpanglutang. Pero kaina according diri sa mga tupad balay sa natabong insidente do wala niya kanusang kaupod ining biktima sa siya ang ginutang. Sang wala pa ma-identify nga suspect diri sa may tubangan sang Changi. Sir, may iba ni mga witnesses. Galay mo sir yung ano sir? Hindi mo kilala. Sige. Kaya may iba rin ng mga residente nga lawyer magtabok diri sa dalan pero si Cordon hindi na makalabay action Eric gina-advisean sila nga maglibot no sa iyak. Sige. Kaya nga tong sa pulis daw sa Cotaco pa sila sining investigation diri sa area sa crime scene action Eric. Ari dili may base mga himata ni action Eric ari di sa atong sining supad. Makotabi na Ma'am, good evening. Kilala niyo na ma'am? Sino nang ano niyo? Friend lang naman. Friend lang niyo. Di niya pamilya? Ay, Ay, naglos niya. Oo.
Reaction Eric ang inablos, no? Naga-Filibihon na. Pero wala ton diri nga to na magtakaw-takaw ang hindi kasi nga emosyon, no? Samtang ali kita diri sa crime scene. Iba niya mga relatives sa rin, mga mata. Siya lang. Ang biktima taga Dinaw, taga Diliman. Hindi gina siya. Gano'n siya ginasa natabuang ano? Wala kami diya. Pero ni siya kapunto sa yung tagiyas ang kuana sa ngasalan, nagpanyapon, nagkataon. Dinabayan sa kung siyang isa kasinggol. Yung balikan sa dito yung lumupok. Wala ka pati makamangin natin. Pati ito yan mga kamilyo. Saan nang kalupok kay galit ka bigla. Ang tiro ka motor? Ay kapungko. Kapungko lang siya. Kapungko lang siya diya. Sa tubang sa ngasalan mo. Why siya lang isa. Kayang tagiya sa ngasalan, nanyapon sila, kakaon ganin sila kag kita nila nga lumupok kulpe. Ginbalikan ko sa kuno sa parag. Bali ang nagasakay. Naglapaw na ito yung nagbalik. Nagasakay sa motor ang taglatang. Oo, isang lang sa way. Oy. Sige, no? So, amo to action Eric. Ginabayan sa gali sa motor, tapos nagbalik ang motor, mo tingin tiro siya. Yes, abalang motor din direksyon nito. At so, paglupok, pagbalik yan, pagtiro, nagbalik siya. Tutok na ito. Ito may kaling pa ka today. Hindi, diri. Diri siya. Paglapaw yan, nagbalik siya. Pagka-tiro yan, nagbalik pa, balik. Balita mo ng direksyon. Oo, na-direksyon. Okay, sige. Going Mandalagan ang direction. Initial information based diri sa mga pahayag sang mga tupad balay, no? Kag mga residente mana sang Purok Bulak, Barangay Mandalagan, siyudad sang Bacolod action Eric, no? So aring kinablos try naton. Try big. Ipang ko tayo na bros kasi may mga threat na ng biktima na. Mayong katimang sa action radyo. Ano ginanang nagano din ginangin mga friends. Hindi, siyempre may na sa gapungko ay gainom na da sa barkada. Subo nang iguro nga gabi nga wala sa upod. Pwede ka na sa damper may katambay. Inakibot man lang kami kay arap mo lang ko sa balay. Kay kagina nangayip pa ko na siya 20. Gingaan niya ko si Quinta. Sige pa maaho ko. Nakibot mo ko sining gabi nga tupad balay namon. Ging sulod ko sa balay. Kay gihambalan ang iyo mo gintiro na. Makutoot. Kay ligad na bandaga mo na sa naging patay mo. Pagkadto din namon nga dutay ang pamulipong si mama. Ara mo na sa iya nga balay. Dito bungo. Ara na gintiyo. Balita ka mo, si sa kabalay ka, upod ka mo. Nagakilakam na kay may masakit na sa mo. Ginakato-kato. Alam, ginadulungan na sa mga pagkaon. Mula na. May makapatano siya. Oo, pero dugay na sila bulagay. Ara sa mga talisay ang mga bata. May obra ni siya? Oo. Okay, na mga what time siya nagaling sa inyo balay? O gina, nakita ko sa hapon na, sir. Hapon na mga alas 3 siguro. Amo lang to ang last kasi ang kita. Ang gingaan niya ko 50. Wala pa ma-house ka buhay sa yan? lalaki, sir. Hindi ko na akong kilala. Pagina. Oo. Nangalin man to sa construction kay kita ko man to ang lawas ng lalaki. Ano bro? Wala, tambay lang natin sa sir. Kasi mga extra lang ba hakot balas. Yung doon mo lang na. Pero na niya yung idol. Hindi, si mama lang mo sir. Pero dila sa parking na katambay. Oo, dira na sa motor o kagabi. Kamusta ko sa kagabi. Ara, di sa motor, gapong ko. May duwa sa kilala ko man. Nga, gainom da sila. Ang motor yan Hindi, iyan nakatubad balay namon. Dira lang ginada sa'yo mahilig magtambay. Gainom. Oo, gainom. Ano yung ngalan mo? Si J. Venus. Ano? J. Venus. JB, no? Oo. Why na threat sa iya? Action Eric na batian, no? Ang dugang information. Yes, Action Eric. Why threat sa biktima? Mabalab yung nablos na? Ano na? Kaisaya, ano na? Ano, Action Eric? Why ni threat pamahog ang yatiyo? Ang imo ning iyatiyo, wala na siya threat or pamahog. Ano na? Why bang kontra? Ano lang ang minapahog siya kabuhi. Why, man? Why kontra? Action Eric, so far though, wala man siya kanusang ihibalo kung
may alagid man sa pamahog. So far daw wala. Way dili kontra na ta sa sila mga- lugar? Kontraya, mayroon sa kontra. Nang wala man kay hindi magina sa palangayaw mo. Ano lang guro sabong sa manok. Pag dira man na sa tambay kung wala di sa lang nato sa baba sa iya mga barkada. Amo man na sa hindi man gina sa Ngayon na nabatian ang flash report ni Action Del Salazar live sa Purok Bulak, Barangay Madalagan. Patay si Giovanni Gonzales matapos karateruhan karong gabi. Action na Del, please come back. Yes, Action Eric, no? Kasi yung matong ambal sang hinablos nga former na construction worker galing napatay. Kag ti subong wala siya sang trabaho kag wala man sang ideya kung wala may sang pamaw sa kabuhi. Pero dili sa apos nilang ginamtangan sa babaw dili Action Eric, may diri sing isa ka duwa ka panalgan nga balay nga mayara sang closed circuit television. Okay. O niya CCTV. According diri sa mga tawo nag-aandar ni kuno. Kung nag-aandar gid man, dako ang possibility nga na-capture no ining pagpangluthang sining biktima Action Eric no. Dahil lang gid malibot. May mamayalagyan di mo pakato daw. Diri sa so to. Wala sa kiyak. Wala lang suot Diri sige. Masupot kita diri sa piyak. Diri Diri anda. Ngene nagano to ngamon nga. Masuk pa dito. Ada. Sige. Kadto kita diri sa piyak nga lugar Action Eric. Kaya nga aton sini nga Facebook live. May mga nagapamangkot sa aton sa nga Facebook live kung ano na ang update no. Amo to gin-mention sang hinablos nga former construction worker ining biktima nga si Giovanni Gonzales. Pero karon wala siya sang trabaho. Masami diri sa Action Eric nagatambay diri sa may Tiangge no, nagainom-inom kag dati amo to kay na natabo mga around 9:30 to 9:35 ining insidente sang pagpangluthang diri sa may Purok Bulak barangay Bandalagan pag amo to kay naman sa hinablos bulag man ni saya sini nga asawa Action Eric no kag so far wala pa sang information kung wala meron sang pamakoga ining biktima nga ginuthang sang allegedly suspect nga nakasakay sa motorsiklo Action Erica. Ipakita ta lang sa aton si mga Action ang doka layo ato meron dito yung tawag sa Action Erica balay nga may CCTV halalo kitaon siya pero don't know kung naga-function no inang closed circuit television kay kung naga-andar dako gid ang posibilidad nga nakuha no sining CCTV ang krimen diri sa may Purok Bulak barangay Mandalagan. Gina-check man naton ang kunari diri si Police Captain Armlin Vargas, ang hepe sa Police Station number 3. O kung nang yasning investigador Action Eric kung sino sining assigned no nga case investigations sa sining krimen para makakita kita sang dugang ang makapangita sang dugang mga information regarding sining background sang biktima Action Eric. So far tiyan mo to isa kalupok ang nabatian kag nakita na gid lamang nga datumba no hining biktima diri sa may tubang sang Tiangge nga masami iya sini nga ginatambayan Action Eric. Certain Giovanni Gonzales legal ang edad kag tumandok man sang Purok Bulak barangay Mandalagan Action Eric. Sige. So far tiyan mo ni ang madulong naton nga breaking news Action Eric dugay-dugay i-consolidate naton kag gulaton naton ang final investigation sa naton sining kapulisan sa Police Station number 3 kag kung ano ang motibo sang sining krimen. Madumduman mo Action Eric nagligad ng Sabado may shooting incident man and then amo ni another shooting incident kun magsalaga amo ni ang ikatatlo para sa bulan sang Hulyo 2022 nga shooting incident diri sa may siyudad sang Bacolod. So far, amo ini ang madulong naton nga breaking news direkta diri sa area sang crime scene sa may Purok Bulak, barangay Madalagan, siyudad sa Bacolod. Ang sa action nyo, Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita.
Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat gid aksyon Dale Salazar. Flash report live from where the action. Purok Bulak, Barangay Mandalagan. A certain Giovanni Gonzales ang natiruhan patay. Suspect kasakay sa motorsiklo. Gapulopungko sa tubangan sang Tiangge ang biktima nga si Giovanni Gonzales. Gainom-inom sanggin labayan. Kag ikaduwa, nagbalik ang motor, kag dito na siya, gintiro sang hindi pa makilala na persona. Asto sa motibo, inapakaron ang padayon nga gina-investigaran sang police station number 3 sa idalom ni Police Captain Armilin Vargas. Huwag ginapatapos ang bulan, kag may natiruhan naman, no? Construction worker mo lang ni ang napatay. Wagi man niya sang permanente nga trabaho. Kasi kung may kontra ni sa pala, kadi silang sang nablo sa do. Ay man ni kontra ang biktima. Kung nang permi ang iyada gawi, inom-inom, tulo tambay-tambay da. Upod sa mga grupo yaman. Kaya kay ini nga gabi, timingan gid nga way sa upod sa matabo ang insidente. Ito gyanta na sa mga kapulisan naton kati padayon pagilanda ng investigasyon sa balik ka report kag final report karon Action Dale may mga consolidated report siya kag information nga matipon para sa dugang sa nga detalye sa pagluthang kay Giovanni Gonzales sa Purok Bulak, Barangay Mandalagan nga nagresulta gid sa iya kamatayon. Para kasi tubangan sang sanggi sang gintiro siya sa isa ka persona nga nagasakay sa motorsiklo. Diba, unta ko na nung armas ng gamit, kakumbala may basiyo kong slag nga na-recover sa crime scene sa diin natiruhan ang biktima. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ang inyong mga greetings karon sa ato sa Facebook Live, tagaan ta na Chimpo kag Ligwa. Ayo ko lang sa inyo, palihog, like kag share lang para everybody happy. I-recap naman karon ang tatlo ka draw sang STL, tatlo ka draw sang STL. Tawagon ta na karon kag ang resulta sang Lotto 642 kag 655. Mapati ka mo, may winner na sa 655. Isa, sulo ya. Abi mo pila premyo ya? 401.8 million pesos. Sus, pura sulay, pura gaba, pura hiwit nga daog ba? Lapit to nga sa bilyon ang daog sang isahanon nga winner sa 655 nga loto, ho? Purti nga buinas, no? Mga pola ni siya konsultiro siya, mapatay lang siya, hindi mo bus kwartaya mo. Amak mo 401.1 million pesos. Ori man daog sa tao nga. Kasulubra di buinas siya ba? Sulo yung butong sa 401.1 million pesos ba? Amak mo 401 milyones. Ano man ni paggastos ini man? Sige, lawagon tala karong resulta kay basi ko may pamatas kamo sa numero o basi 5 ka numero makuha di 4 may pamatas kamo nga dag-on. Sige, check ta mga report na gikan sa ato mga correspondent. Unahon ko na report ni Aksyon Nelson Pateño. Aksyon Roger kag Aksyon BJ standby Unahon ta report gikan sa 1st District is area sang Calatrava, Tubuso kag syudad sang San Carlos. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Night Patrol. Field Report. Aris Aksyon Nelson Pateño, line number 2 sa report. Son, may gabi please kami. Yes, aksyon Eric kami gabi man kag sa aton sini nga mga kaaksyon mayo nga gabi gid ti mayo gid ang panimpo kag ti
daw puwerte ang swerte nga nag-abot subong sa tao. No? Hindi mo mabalaan daw, Oo, gabasa ka no? lang, daw may ano ka. Daw hindi ka magpati nga mo na madaog sa luto, no? Amo gani man ti hindi man ta kadaog kay ako mismo hindi ko kadaog kay wa mo ko tayas na. Ate, gani man kay imo na tayaan niya, pares-pares kag pusoy mo. Oh. Hindi ra man lang tayo mayo. Gani, Wala man gani. tayo may ginalagaan nga ri nga numero pareho mo bla. Gani man ba't ya puguro labay man ato swerte gini ano? Mo gani talaga man lang na mo. Gapalang lapaw di buwina siya baka mo 401 million ang jackpot prize. Yung pamangkot na paano mo nagastuhon? Oh, no ti paano ano ni man paano yun ni I mean ang pagkuha way problema pero ano man? Oh. Ano yun? Paano gastuhon? Ah? Kag paano gastuhon kag paano sa manago? Hindi kapag paano yun ni hindi man ni makuha man tingaw man mo. Namo gani man ano na kahon-kahon ang kwarta. Matsyag ko hindi kakabalo ko ni buwan mo sinimo. Amo gani man kag ang Oh. pamangkot na kun Kadi balaan ka balo bla ka. pang ano aw. Balo ka basi mabalang ka sa hold upper ikaw nagdaog nita. Amo gani na ginandan mang ang nubo man mangargit sa ang nubo man si Tinsa ni kidnap o ransom nimo. amo gani may lang Kung ako na siya nagdaog medyo pawala lang sa anay. Tapos mahikotar sa daan kwan inang passport. Kag magwa siya sa Pilipinas sanay pa mo pa muryo-muryo to sanay sa Amerika ho no. galing ti kay kun ang excitement do sang tao nga kun makadaog kasi na hindi mo mapunggan ang palibot mo halos barangay makabalo. Gani kag hindi kag ikatago nga ikaw nagdaog. Amo gani man manimaho ginaya ang kadalagan mo sa imo palibot mo. Diba siling ang to ang PCSO ni nga te anong plano mo withdraw mo ni tanan bilog. No? Ate po kun ako na kuya, ate pabangko ko gini. Oo, ti ang bangko pa hindi man na basta-basta man nga baton dayon. Ang bangko kay ang bangko hindi man magbaton kung mag-deposit ka 100 million. O mo gani, hindi ginaya magbaton niya kung wala sang may mapaprove kay ginapamangkot na kung dinalin kwarta mo. Kasi money laundering balaw, no? Oo, isa na kag hindi na dali-dali. Ay kabuglay. Hindi mo man ata pwede taguan sa dalom duta. Hindi ka ni kabalo kung ano mo mo sini kung paano mo ni kung paano mo ni i-claim mo. Na mo gani man congratulations nang may tani bisan mawetgikan man tabla. Wala kabalo ba si taga Negros ang nagdaog kung taga Bacolod, no? Mo gani. Basi taga Negros bala ka ini ganito taga Bacolod nagdaog sang 104 million eh. Oo, kag tapos kilala mo. Kilala tapagili, listener pa sa Action Radio. No? Ay, hindi ta mabalaan ang aton nga swerte sang winner tay, no? Oo, mo gani. Masiling sa nga madaog gali siya. Masiling sa nga baw, ikaw gito Action Eric anang lawag sa numero. Basi wala sa kabalo. Oo. Basi karon pa kabalo. Kay dugay-dugay lawag ko ning numero ya. Oo. Ti taga Bacolod ro ta basi taga Negros ang daog ni, ti kun taga Bacolod taga Negros ang daog ni. Kagway pa sa kabalo, lawagon ko ni dugay-dugay numero ya. Oo, kag tapos tikson sa simo dang ako to. Kung makabati kag man sa akon, ati way kita da. Kay wala pa nila ginambal kun diin nga lugar mo. Gani kag way pa sa kabalo gani guro nga mo ning numero nga nagwa. Oo. Kaya basi sa ako basta magpasalamat kasi nga buo Action Eric salamat gid ikaw gid ang nagpadaog sa akon kakoy ikaw gid ang nagpabalong nga ako ang nagdaog sina. Oo, kag tapos sa lugar ya bla. Oo, sa lugar ya. Sa lugar ya wala signal kag Action Radio lang mabatian bla. Kag sa tungod sa Action Eric baratuhan ta kay kamo ni Nelson. Ay tuod ay susunod makapatok ko swerte nga base taga Bacolod ka taga Negros ni kag dili na panabatian sa Action Radio ang resulta kundi masi nga baw di buina sa Action Radio kay dra ko ginabatian ang numero ko no. No, edi iri dilan dadani mo jikas ah. Oh, gani Sinyantes ko magpa-Amerika panawga kato ako na sa Action Eric kag sa Action Nelson ah. Oo, dason dalala kami daw. do mga buang tas nga laka panomdom ni no. Hindi na naman umdom na pa na yung buwan 104 million na. Hindi na nasa katulog oro subong. Ah, lalaban hindi na sa katulog niya. O gano na nasa pila ka bilog mansion ni mo niya, pila ka salakyan baklo niya. Kung ako sa iya ang daog ya nga ticket, permahan niya nga daan.
Di ba? Kagdap. O tapos hindi agad na pagkumot-kumuton. Permahan niya na kag ipasirok siya. Oo. No? Kag mangita gid sa isang tao nga trusted gid nga magupod sa iya. Ang pagpasirok sa action nagsap nang pawala lang blawa. Oo. May ara naman na subo mga printer kag hindi ka na makadto sa mga printing press, photocopier, printing press, photocopy da pwede na lang na picture da. Picture sa cellphone mo. Oo. Na parang may evidence, para may ebidensya ka nga imo. Oo, kay basi kung i-switch, baw. No, amo na, at least may awit ka. Ang imo-on, hindi mo pagpilon, kailan way na pilo mo. Permahan mo, kag picturean mo. Nga pa matuod, nga imo na perma, kag imo ginainumero, kaya limo ari sa cellphone ko. Oo. Amo nang imo da nga tapos pilik. Tapos mo na muna, ikaw na bala ko na nung pasada mo, pati baratuwa mo kami na action so kasi kami nag-advise sa imo. Pati oy. Amo ginaguroy mo niya action ni Rex. Gusto na bayan na yung sige Purandun do ka mabuang dahil sa kuno halaka ron. Bagay ka pa rumdom nang daog kita pa ato yung way nang daog. Amo gani man sige na. Ano blita na? Ang mga kuya di ho ga pananawag na cellphone ko nakalabiling no tos babaw kay bago lang natapos ang meeting diri sa siyudad sa Sakalos Action Erect. Si Areta diri subong medyo matawhay no. Si Kuya Jesus Misaon di gusto ka mag-greet siya. Sige request ko ta siya. Ari di sa ko no. Ari siya. Sir, good evening si Kuya Eric Pangbanwa. Kuya. Sir, may gabi da. Kuya, may gabi sa kuya bago tayo sa pandemya mo. Gani manti congratulations sa inyo. Bakit na sumakat to kadi imbita mga kuya to di? Sige, shoot. Sige kuya. Thank you, Colonel. Thank you. Suto mo to action natin, batian mo si Kuya Isos. Kuala na kay Colonel Kuala kay Colonel, sige mo nagtugol si Kuya Eric, kuha ko na si mo. Bala si Colonel, kasi mo nag-okay to si Kuya nga kuhaon ko lang sa imo. Dapiyo. Yes, ay dodo masubrahan taron din gina matapos niya sa Eric ang balita nato madulong karon nga adlaw ang pagbisita ni Mayor Renato Gustilo sa mga pumuluyo sa barangay Quezon, barangay Kudkod nga na sa diin iya gina pangandaman ang mga pumuluyo nga magpreparar bisan wala pa man sang anuman nga mga pagpakita nga ang Feebox ang Bulkan Kanlaon Action Erect pero iyan naging pangandaan upod sang City Disaster Risk Reduction and Management Council ang mga pumuluyo nga magpreparar na nga daan no kay hindi nila mabalaan ang lakas ng Bulkan Kanlaon mo. So siya mismo ang personal nga nagkadto sa mga kabarangayan sa Quezon na Kudkod para masiguro ang mga pumuluyo nga nakahanda sa anuman nga emerensya nga matabo sa inkaso nga may wara sa may activity ang Bulkan Kanlaon. So may diri sa siyudad sa Carlos Action Erect medyo mataway subong wala naman sang kayo sang tao dire palauli naman kasi dugay-dugay korpyo naman mo dire sa may siyudad sa San Carlos. So muna pila ka mga impormasyon nga madulo naton karon nga gabi para sa aksyon na night patrol. Report gikan dire sa siyudad sa San Carlos. Janay ka. Ang katapusan nga report ni aksyon na Nelson na utod pa. Anyway, okay na aksyon Nelson no? Salamat gid sa imo sini nga report live dira sa may siyudad sang San Carlos Negros Occidental. Bao puerte. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Alin sa report ni Action Nelson Pateño live gika sa San Carlos City, 1st District, sa Iluhanta ang 2nd Distrito. Balos sa report ni Action Roger Gotib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito
ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon, Roger Gotel sa report, Jer. May gabi, please come in. Yes, Aksyon Erek, may gabi sa aton mga ka-aksyon, mga balita gikan diri sa siyudad sa Cadiz sining Sabado night. Sa medyo mapulubugnaw gyapon ang panahon, Aksyon Erek, tiga tupa ginang ulantag sa kahapon diri sa norte nga sa probinsya sa Negros Occidental. Sa aton sini mga balita, may ginsurrender naman nga isa ka armas lutang kagini ang kabahin sa programa sa gapon sa kapulisan ng tukhang kontra illegal nga pusil. Kag ini ang turnover sa kaina sa report mga alas 2 untak na sinigida mga hapon diri sa bahin sang Dostilo Boribard, Barangay Son Juan, ang isa ka concerned citizen nga ginkilala kay Georgina Arnaiz, babayi ini legal sa Panginaron, kag residente sa Don Salvador 1 sa barangay housing ini sa barangay Tinampaan. Sunod pa sa report, ini siya ang nag-surrender sa isa ka improvised shotgun nga wala sa may isa gali ka live ammunition nga sa sunod sa iya armas ini sang iya nga bana kag gusto niya nga i-turn over sa pulis para nga hindi na action erek maka-disgrasya pa. Ibangod sini kasi may programa ang kapulisan sang armas may lumugas. Ati kay na nakabit-bit siya sang tungod kay improvised shotgun malang ini daw siguro isa ka packing to sang 10 kilo na lang bugas ang iya sini nga nabit-bit tungod sang programa sang atol sini nga kapulisan diri sa may siyudad man sang Cadiz Action Ereka. Daw sa dugang naton nga balita, isa ka wanted person ang gindakop sa mga katapos ng kapulisan. Kaya gini may duha ka mga kaso. Kag ang kaso sini ang isa daw ara na natuon sa Republic Act 591. Pero ari balita ho, alauna 20 takla sinigid lamang hapon, Hulyo 9. Lagin patigay nini nga pag-serve sang warrant of arrest sa barangay o sa Proxy, Cabamonte sa barangay San Pablo, Manapla, Negros Occidental. Now, tining Proxy, Cabamonte, daw boundary na ini sa siyudad sang Cadiz, kag Manapla, diri sa may barangay Kaduaan. Ang gidakop, diri gikilala kay Muner Ayan Berto Dischuso. Now, Muner Ayan Berto Dischuso, 46 anyos sa edad. Kag actually nitibo ni siya giliya sang siyudad sa Victorias pero naga-star na dira sa may Sicabamonte sa barangay Kaduaan, siyudad sa Cadiz boundary sa Banwa sa Manaplada sa may barangay San Pablo. So sa report, Action Erek nga inisya ang isa ka wanted sa kasuguan tungod sa iya sini nga mga kaso. Ang una diri akusado siya sa imprudence and negligence, reckless imprudence, close parenthesis sa revised penal code article 365 in relation to Republic Act 591 under sa criminal case number 22-7528-C and ang comprehensive law on firearms and ammunition Section 28 of Republic Act 10591. Covered man siya sa Republic Act 9516 pagid. Kag ang Republic Act 8294 and PD 1866 to kadamo gido. Ang iya sini nga kaso, isa pagid ni may criminal case number 22-7853-C nga gid-issue ini isang RTC Branch 60 diri siyudad sa Cadiz nga ginpirmahan ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea, ang presiding judge sang RTC Branch 60 kag nakapit sa July 3 bagulang sa 2022. Ang bail recommended niya sa isa ka kaso 48,000 ka pesos, samtang sa isa pagid ka kaso 20,000 ka pesos. So pagkatapos kay ina nga tigin paibaluman siya sini constitutional rights ang Miranda Doctrine nga balman siya nga tikon
kaya matalon nga maghipos, wala sa bugado, tagaan sa gobyerno, so di man siya kakuha sa kagalingon niya, private siya nga doktor, o kon, wala man sinati, tagaan man siya sa gobyerno. Sige pa check up man siya kaina, sa Kadisite Emergency Clinic, pagkatapos sina at ara siya sa good physical condition, karon destinado sa bahin sa Kadisite PNP Custodial Facility. So far, tama nga tumadulong nga report na tamiyaw tagyapon na si Major Nelson de la Cruz. Sira sa may Fortune Town, kaya pamatigid sa aton. Ang aton na pagkilala nga si Judy Delmo. Of course, si Kapandil Diaz, kag Mr. Jonathan Diaz, Toto Jewel, kag Inaibasan ko. Napamati man sa aton, may gunonoy manggubat, kag Diraman. Kay Fiscal Benjamin Maido, kag Ma'am Linian Maido sa Ciudad Bansang Victoria. Report gikan sa Ciudad San Cadiz para sa Action Night Patrol. Ini si Action Roger Gutim ng report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita, Action Roger Gotib, gikan sa 2nd District. May balos na mga report ang ato sa 5th District. This time report ni Action BJ, apasible. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action BJ, may gabi, pis kami. Mayong gabi, Action Eric, kag sa aton sa niya nga mga ka-aksyon nga nakatutok sa aton sa niya pagpangalagad sa niya gabi kag partikular na sa aton sa niya mga pinalangga nga mga OFW, aton sa niya mga ka-aksyon sa lawas ng pusod kati nakatutok sa aton sa niya nga Facebook Live. Now, sa aton sa niya karon na balita, Action Eric nga madulong, ginkuhaan naton sa update ang angot ni Bala Action Eric sa ginpatigayon nga drug buy-bust operation sang hinigaran PNP sa tong July 7 kung sa diin nagresulta ini sa pagkadakop sang suspect nga ginagkabig bilang high value individual sa Banwa sang Hinigaran sa patag sang kalakaran sa illegal nga droga. Aksyon na Eric suno kay Police Lieutenant Colonel Neserato Sabando Jr., hepe sang Hinigaran PNP, napasakaan na sang kaso kahapon July 8 ang subject sa operation nga amo si Audi Aligata. Magapangatubang si Aligata, Action Eric, sa paglapas sa RA 9165 o kuning pagbaligya kag Section 15 o kunang paggamit sang illegal nga droga. Sa simple nga sugilanon, Action Eric, sa ginhimo nga confirmatory test sa suspect, positibo ini sa paggamit sang illegal nga droga. So bangod sini, ginasaluduhan ta ang aton sini nga mga kapulisan bangod sa sining accomplishment considering nga isa na naman ka high value individual ang tigayon nga nadakpan sang aton sini nga mga kapulisan. So ginapasalamatan taman si Police Lieutenant Colonel Sabando Jr. bangod ka thoughtful gid nga kasilang hepe because sang ginbaybas nilang subject pagkaaga ginpasahan niya kita gilayon sang information regarding sini. By the way, Action Eric, gusto ko lang i-greet sang happy birthday ang matahom kag mapisan nga alkalde sang La Castillana nga mo si Mayor Romila Nicor Mangilimutan. Mayor, happy birthday gid sa imo. Mga balita ngaton sila nakuha gikan sa Banwa sang Hinigaran, ini naman si Action VJ Pasible, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita Action BJ, Pasible gikan sa 5th District. Ariyo, i-recap ko anay ang tatlo ka draws ng STL. Ang first draw kaina 1928, 1928. Second draw 3529, 3529. Ang third draw 2015, 2015. Ari naman ang resulta sa loto. Unahon ko lang ang 642. Uy, sa 642 may nakakuha man. Isahanon man o, prong iya nga jackpot price 5.9 million pesos. Okay na na ya. No, 5.9 million. No, okay ka na ni Action Elmar. 5.9 million na ya daog yaw. Okay na na, no? Solo yaman ang numero 27, 18, 26, 13, 2, 3. Ibaton ko 27, 18, 26, 13,
Amo ng resulta sang 642. May winner isa. Jackpot prize kuha iya 5.9 million pesos. Dito ko dako gining iya nga jackpot prize na kuha yaw. Sulo ya gid yaw. 655 resulta. Isa ang winner, daogya, abi nyo pila, 401.1 million pesos. Sus, grabe nga daog. 401.1 milyones pesos. Resulta 655, 2, 18, 49, 7, 19, 47. Again, 2, 18, 49, 7, 19, 47. Ayos! Amo ng resulta ha? Sang Lotto 655. Sa duha nga winner, congratulations. Sa wala nagdalaog, better luck next time. Balik kita pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Sample Plus Gold. Ako si Roy, kaangko na po sang fatty liver. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Patok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas patok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot, antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan, ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa atong pagpalagad last kag final stretch sa inyo sa nga palatuntunan. Balikan ta ato sa nga Patrol 2 Cruiser Patrol. Balikan ta si Action Dale Salazar. Follow up sining shooting isinat ka nagluntad karon gilamang gabi dira sa may Purok Bulak sa Barangay Mandalagan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari si Action Dale Salazar sa balikan report. Dale, please come back. Ginakulat pa Action Eric sang SOCO para magproseso sang crime scene diri sa may lugar sa insidente sa Pagpaniro sa may Purok Bulak, Barangay Mandalagan, syudad sang Bacolod, no? Pero nagapaday pa man ang investigation sang kapulisan sa police station number 3 kaya hindi pa diri makahatag si Sir Tusalem
si PSSG to Salem, Clean to Salem Action Eric, nga muna siya ang case investigator sang sining krimen. Wala naman nakapadulong diri sa area si Police Captain Armelin Vargas, ang hepe sang police station number 3 Action Eric, gatiya mo pa ni, no? So, nagasigi-sigi ang background check sining biktima. Pero prior sa Action Eric, meron diri sa kapolis nga tinulo istorya man nato na nga before sa sining insidente nakapatigayon pa sila gali sang checkpoint mga 9 PM diri sa may Saint Scholastica sa may barangay Mandalagan, pero tiyan mo to ila sining katingala kung nga basit nakalusot or ano ang sitwasyon, no? At posible nakasulod na yadaan diri sa area sa Purok Bulak sang ante sila nakapatigayon sang checkpoint dila sa may tubangan sang Saint Scholastica Action Eric. Kagati may mga information diri Action Eric from Barangay Mandalagan nga allegedly ining biktima si Giovanni Gonzalez ang drug surrenderer bala, pero ti subject for confirmation na sa aton sining kapulisan, no, kay may barangay official diri pero hindi na siya magpa-quote regarding sa record sining biktima nga si Giovanni Gonzalez. So far ti isa kalupukan na batian kag hamo to, no, no signs of life na sang nag-abot diri ang rescue team o kon ang ambulansya Action Eric. Rato nato na ang investigation sa aton sining kapulisan buwas nga daw Action Eric. Balita gikan sa patrol ang ka-action nyo, Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat kid Patrol 2, salamat kid Action Dale. Ang follow-up karon sa kagahon sa programa ni Action Fred Salanga. Ang ining shooting sila kadagluntad karong ginamang gabi, nagresulta sa kamatayon ni Giovanni Gonzalez sang Purok Bulak, Barangay Mandalagan. So rigid sa aton nga mga greetings sa aton sa nga Facebook Live, way ko gid mabasahan mayo tungod sa ning breaking news kag isunod ni Action Dale Salazar. Lunes bawi lang ko sa inyo Daw medyo alanganing gid ang aton sining nga tiyempo kag panahon. Kiss me goodbye, kiss me good night, pagi sinibanon Action Night Patrol Program. Sabado night, liwat ini magatakop, balik ini Lunes. Ato sa mga patrol la unit reporter sa Action, nga nagpalakad ko kami kay Action na Roger Gutiv, Action Nelson Pateño, BJ Apasible, of course, our very own Action Dale Salazar. Back to back sa to kapiloto, Action Papang Nixon Taho. News Center, Action Andy Pensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back Security Guard Campaner with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talong Sila Sambago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngala sa mga Station Manager, Action na Magbanwa Production Chief, News Director Action Rex Cantong, Chief Engineer Noel Peñalan, ang inyong lagad ang Kurman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nagasiring, adios amigos, hasta la vista. Ayaw gid magalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilong kwerpo sang Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Happy weekend! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio.